Mahal nga sukot kag mahigko nga supply sang tubig sa isa ka subdivision sa Banwa sang Pavia, Iloilo, ginpa 1 Western Visayas mo. Inigintutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Malubog, mabaho kag masamay wala pa nagatubod ining reklamo sang pila ka homeowner sa isa ka subdivision sa barangay Balabag, Pavia, Iloilo. Apang ininagani ang kondisyon sang ginasupply nga tubig sa ila. Suno kay alias Marie, ginpadalaan pa sila sang sulat sang water supplier nga mataas pa ang sukot sang tubig. Dugang pa sini, Agosto 27 sang ginpadala sa ila ang notice apang sang nagpamatok sila. Halos hindi na nagakaigo ang ginasupply nga tubig umpisa subong nga bulan. Naka-state sa letter nga September 1, i-implement nila. Di kay wala kami nagpasugot. Wala nagpasugot ang mga homeowner nga ma-sign sila for muna siya nga ilang aging plastar. Ang subong dugo nagipit kami sa tubig. Suno pa kay alias Mariluyag kunta ni isang homeowners nga maatagan sila kung nga ahalin sa 30 tubtub 40 pesos kada cubic meter nagsaka ini sa 110 pesos. Ano pa ng 110 pesos per cubic na tubig. Dukaan reasonable nga price. Wala man sila maging state sa letter nila kung ano na siya supplier. Ginatinguan pa sang 1 Western Visayas nga makuha ang bahin sang subdivision kag sang water supplier angod sa reklamo sang homeowners. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento, 1